Hello mga Abian, welcome sa atong channel in this present series Peace. Ako sa Abian Doc, magadulong siya sa mga mensahe halin sa pulong sa Diyos. Ang kangatong serye subong may tungod sa mga mensahe sang bugna, kagari na kita sa numero 8 sa aton nga series. Ang tigulo sang aton nga topiko subong is part 2 sang ang pito ka selyo, which is makita naton sa bugna size 9 tubtob 17. Si Jesus nagkuha sang libro nga linukot. Ginpapungko na siya sa trono sa tuo nga kamot sang Dios kag ini natabo sa adlaw sang Pentecostes. So ang AD 31 amo ang nagamarka sang importante nga mga hitabo. Ginyubit siya bilang hari sa mga Hudiyo. Ginkoronahan siya sa mga tunok. Ginlantasang siya napatay kag ginbutang siya sa lulubngan. Nabanhaw siya kag may iban nga mga ginbanhaw niya. Kag nagkayab siya kag gindalan niya ang iya ginpangbanhaw. Nagkadto siya sa langitnon nga mga lugar pagadto sa trono sang Dios. Ang iya sakripisyo ginbaton kag nahimo siya nga takos sa pagkuha sang libro nga linukot nga may 7 ka selyo. Kag dayon ginpadala niya ang balaang espiritu nga amo ang manugbulig sa tanan nga disipulo suno sa iya ginpromesa amo yadtong adlaw sang Pentecostes. So ato nakita nga ang adlaw sang Pentecostes ang hitabo nga nagmarka sang pagsugod sang pagpangwali sang maayong balita. So makita mo inang panahon may mga daw dila sa mga kalayo nagkadto sa ila tanan bilang sang ebidensya nga ang Pentecostes or ang balaang espiritu ginpadala na halin sa langit. Amo man ang adlaw sa paghangop sang 7 ka selyo. Si Jesus nagbuka sang mga selyo. Ang una nga 4 ka selyo sa aton natun-an amo ang 4 ka manugsakay sang kabayo dito sa part 1 ini naton gintun-an. Basi mismo sang Biblia nga mga katawhan sang Dios ang nagasimbolo sang kabayo sa 7 ka selyo kag aton na ina ginbasa nga mga teksto. Ang 3 ka pilo nga pag-aplikar sa una nga 4 ka selyo may yara ini sang parehong aplikasyon sa kasaysayan, sa presente kag sa umalabot nga mga talupangdon nga hitabo. Ang puti nga kabayo ginsimbolo sang iglesia nga may putli kag nagadaog nga pagtuo. Nagsugod dinhi sa Pentecostes sa una nga siglo o kon 31 AD tubtob 100 AD. Ila pagtuo sa Dios wala gid nagapalay bangod nagasalig sila sa bug-os sang pulong sa Dios. Ang putli nga pagtuo nagdaog sang madamo nga kalag o kon mga tawo ang naluwas. Ang matuod nga pagtuo nagasandig sa pulong sang Dios. Ang pula nga kabayo amo na ikaduha. Ini isa ka panahon nga madugo ang pagpanghingabot bunga sang agresibo kag nagadaog nga pagtuo, which is amo tong puti nga kabayo. Ini nga panahon natabo sang 100 AD tubtob 323 AD. Gintugot nga ang paghidait, pagakuhaon nga ang mga tao nagpatianay sa isang isa. Linibo ang manangin martir para sa pulong sa Dios, pero ang ila dugo nangin binhi naman. Mayara madugo nga pagtuo para sa pulong sa Dios. Ang espada sang kamatuoran amo ang nagapag-away kontra sa sayop kag mayara sang pagpakigbatok kaakig kag pagpanghingabot bilang resulta sini. Ang itom nga kabayo ikatatlo, ang pagbatok, ang kaakig kag ang pagpanghingabot nagdulong sa mga Kristiyano sa pagkompromiso. Ang pulong sa Dios wala gid nagtudlo sing bug-os bangod sa
pahog kag kahadlok. Ang bag-ong henerasyon sa mga Kristiyano wala na apresyar sang sahi sang pagtuo nga gin-eksperyensyahan sang panahon sang puti nga kabayo. Ang itong nga kabayo, ikatatlo, ini natabo sa petsa 323 to 536 AD, kag ini amo ang nagakompromiso nga pagtuo nga klase nga iglesia. Ang tradisyon kag iban nga filosofiya naglabaw sa Biblia. Sa ini nga tiun, sang ginaadaptar ni Constantine ang Kristyanismo sa tanan nga mga pagano, bisan hindi na kinahanglan magtuman sang pulong sa Dios. Butsilingon, hindi ang Dios among naghambal, no? Ang tawo. Kag ginpalaton ini sa mga pagano nga gawi kag mga pagpati bilang mga Kristiyano. So ang practice subong sang Christianity hindi suno sa gintudlo sang Dios, kundi gintudlo sa kultura. Ini nga iglesia matutom sa ila pagtuo o kon ginapatihan pero hindi ini mabaton sa tubangan sang Dios. Ini nagasimbolo sang gutom para sa nagabaliwala sang pulong sa Dios. Ini nahimo sa nga espiritual nga gutom, hindi nila makilala ang pagkaputli sang kamatuoran. Ini resulta sang sige nga pagsikway sa pulong sa Dios. Walang taon na ito bisan sa mga panahon, no? Daw wala sa minilyon ginaintindi kung ano gid bala ang ginhambal sa pulong sa Dios. Ikaapat nga kabayo, ang lapsi nga kabayo. So amoy ini ang pinakakonsekwensya sa pagsikway sa mayong balita. Amoy ini ang kumpleto nga espiritual nga kamatayon. Butsilingon, wala nang kamatuoran sa sosyedad. Mabilin ka sa imo kalkulasyon, ang imo pamaagi kag ang imo buhat wala sang pulos sa tubangan sang Dios. So daw katutuman sa imo sa mga ginabuhat, pero bala nagaugyon bala ini sa pulong sa Dios. So amo ining panahon sang mid-dark ages. Halin ini sa mga 538 AD, I think so. Pagadto sa 1517 AD. Kung aton basahon ang bugna 6:8. Kag nagtulok ako kag yari karon ang isa ka kabayo nga maluspad kag ang ngalan sang nagasakay sa iya amo ang kamatayon kag ang impyerno nagasunod upod sa iya, kag ginatagan sila sing kagamhanan sa ikapat nga bahin sang duta sa pagpamatay sa espada kag sa tigulutom kag sa kamatayon kag sa mga sapat sang duta. Ang ikaapat nga kabayo amo ang kabilugan sa mga ginhimo sang nauna nga tatlo ka mga kabayo kag ang nagasakay sini. Anong natabo sa Israel? Hindi sila matutom sa Diyos, nagbulag sila sa Diyos, hindi sila nangin matutom sa pagpakisaad, ilagin serbisyon ang pagano ng mga idolo. Kung natin basahon dito sa bilog na kapitulo sang Leviticus 26, aton lang isummarize ini, nga si Moses naghambal sa mga tao sang Israel. Kag kung matutom ka sa Dios, siling diri sa kapitulo, madako nga mga pagpakamaayo mag-abot sa imo, pero kung hindi ka matutom sa pagpakisaad, kag talikdan mo ang Dios, madamong ang konsekwensya mag-abot sa imo, ina nga mga paagi sa espada, sa gutom, mga balatian, kag mga bangis ng mga sapat. So amoy ni ang summary sini nga chapter 26 ang Leviticus. So kung makadto ta si Ezekiel, nagpadumdum sa Israel kung anong ginhambal sang Leviticus 26. So sa Ezekiel 14:21, nagasiling diri kay kamo, amo ini ang ginasiling sang Ginoong Dios, daw ano pagid bala kung ipadala ko ang akon apat ka mangitngit nga paghukom sa Jerusalem. Ang espada, kag ang tigulupom, kag ang makahalalit nga kasapatan, kag ang pameste, kag sa pagtuutod, sa pagutod sa sini nga mga tawo kag sapat.
Sa Jeremias 15:3 nagasiling diri kag ako magatangdo sa ila sang apat ka bagay. Nagasiling ang Ginoo, ang espada sa pagpatay kag ang mga ido sa pagkusnet kag mga kapispisan sa langit kag ang mga kasapatan sang duta sa pagtukob kag sa paglaglag. Paano ini ginatawag ni Jeremias? Ang apat ka kalaglagan, ano bala ang ginahambal naton diri? Makita naton sa pila ka beses nga ang mga propeta naghambal kag nagapanumdum sa mga katawan sang Israel sa sini nga apat ka bagay, ang apat ka terrible nga paghukom o kon apat ka kalaglagan. Ngaa ang mga propeta sige nga na padumdum sang katawan sa Israel sini, ngaa bangod nga sina nga panahon sa mga tawo yara sa bug-os nga pagtalikod sa Dios, gusto nila nga sa mga propeta nga madumduman ini. Kung naton lang taron sa libro sang Hukom, bangod naghalin sila sa Dios, ang Dios nagkuha sa iya protection halin sa ila. So amo na experience nga nabalaan naton may tungod sa Israel. Sa kabilugan, ano ang ato naton andire? Numero 1, amo nga ang mga silyo naghambal sila sa mga katawan sang Dios kag iya iglesia. So makita naton pasunod sang panahon tong apat ka kabayo, no? Halin sa pag Pentecostes tubtob sa panahon sa Mid-Dark Ages, no? Ang mga pagpakisaad, ang mga pagpangamalaot hindi para sa mga kaaway sa mga katawhan sang Dios. Amo ning leksyon nga aton matun-an. So ang mensahe diri is para aktually sa mga katawhan niya. So ginatumod sini ang mga katawan sang Dios. Ini nga klase nga mga konsekwensya. Ang kaaway nga kampungsuran magakari nga may espada agud sa pagpatay sa ila. Kunyara sila sa inaway nga sitwasyon, ang mga tawo magkalamatay sing espada. Ang dason nga matabo ang tigulutom. Ang una nga matabo ang kakulangan sang pagkaon. Nagkalain-lain nga masakit, mga peste, kag mga tawo ginalubong. Ang mga tawo nagkalamatay didto. Isa ka kompleto nga kamatayon, kag ang duta madulaan sing tawo. Ang tanan nga mabangis nga sapat nagaabot halin sa bisan diin nga palibot agod sa pagkaon kag ginahalitan nila ang mga katawhan nga nabilin. Si Dio Cassius isa ka manugsulat sa kasaysayan sa Romano. Sa tuig 123 AD, iya ginlarawan ang pag-aguba sang Palestinhon kag sa Jerusalem sang mga Romano. Aton dudumon nga isa siya ka manugsulat sang kasaysayan sang Romana. Wala niya nabalaan ang daan nga katipan. Siling niya 580,000 katawo ginpampatay sa nagkalain-lain nga mga inaway. Amoy ini ang makarepresentar sang espada. Kag ang kadamuon sang nagtaliwan bangod sa paginutom, sa masakit kag kalayo hindi na maisip. Amo nga ang bilog nga Hudiya nangin bawing. Nangin resulta ini nga sa diin ang mga tawo ginpaandaman antes ang inaway kag madamo nga mga lobo kag mga hiyena nagkadto sa mga syudad nagapanaghol. So ano ang ari diri? Hindi lang mga Hudiyo nga katawhan, bisan pa sa una nga siglo, bisan pa sa Romano, ini mga konsekwensya sang silot. Amo nga aton makita nga ang espada, ang tiguluputom, ang balatian kag bangis nga mga sapat nga among hukom sa Dios sa hindi matutom sa Israel. Ano ina ang mga paghukom? Ginatawag sila nga mga himalaot sing pagpakisaan. Hindi ang Dios nga amo ang nagahimo sini. Aton natunan
nga kung matutom ang mga katawhan sang Dios, yara ang ila protection sa ila. Sang ang katawhan nangin hindi matutom, ang Dios naghambal sa mga taga Babylonia magpalapit kag disiplinaha ang akon katawhan. Kag nag-abot ang taga Babylonia, kag nag-abot sila nga may espada, tigulutom, mga balatian, kag mabangis nga mga sapat. Pirmi ina gin pirmi nila ini gin pamatian, kag kun ano ang natabo sa dason, gintugot ini sang Dios sa ila. Basahon naton bugna 6:9, ikalima nga silyo. So tapos na tong 4 ka kabayo, sugod na kita sa ikalima. Kag sang nabuksan niya ang ikalima nga silyo, nakita ko sa idalom sang halaran ang mga kalag sa mga ginpamatay tungod sa pulong sa Dios, kag tungod sa pagpamatuod nila ginhuptan. Siwa nagsaysay nga sa adalom sang altar, nakita niya ang mga kalag sang mga ginpamatay bangod sa pulong sang Dios, kag bangod sa pamatuod nila sa nga ginhuptan. Pero aton imo matalupang dandiri nga ining mga martir nga mga santo makita sa idalom sing altar. Ang pamangkot kun amo kun diin ang nga altar ini. So bala na to nga dito sa sanktuaryo may ara sang altar nga ginasunugan sa mga sakripisyo, may ara man sang altar sang insenso. So diin sining altar. May isa lang ka altar makita mo di. Amo ina ang altar sang mga halad nga sinunog. So amo ni sa sanktuaryo bangod sa ginahimo sa una sang daan nga katipan. Sa panahon ginbutang ang sakripisyo nga sapat sa altar, anong matabo sa dugo? Ang dugo ginaula sa dalom sang altar. So diri may yara sing simbolo nga nagatudlo sa mga sakripisyo sa mga katawan sang Dios nga panghingabot kag ginpangpatay. So makita mo sa dalom sang altar, that's why dito ang dugo. So nagarepresentar ato sang mga martir. Kasubong sila sa sakripisyo ngalan sang maayong balita. Sa bugna 6:10, ato makita kag nagsinggit sila sa matunog nga tingog nga nagasiling, tubsubsan o bala o Ginoo balaan nga matuod nga indi mo paghukman kag itimalos ang amon dugo sa nagapuyo sa duta. Sila nga nagapuyo sa duta, silingon is nagatumod din sa mga malaot diri sa libro sa bugna. Sa liwat sila nagapuyo sa kalibutan, isa ka lingwahe nga nagatumod sa mga kaaway sa katawan sa Dios. Ang mga katawan sang Dios nagapamangkot sa Dios para sa ila kaluwasan halin sa ila mga nagapuyo sa duta. Ano ang ila ginpangayo sa Dios? Para sa ila kaluwasan kag sa paghukom sa ila mga kaaway o kun para sa ila nga timalos ang Dios. Sa bugna 6:11 nagasiling diri kag ginhatagan ang tagsa sa ila sing mga kunop nga puti or maputi. Kag ginsilingan sila nga dapat sila magpahuway anay sing jutay nga dag-on. Tubtob nga ang pagpamatay sa ila mga kaalagan man kag sa ila mga kauturan subong sa ila matuman. Naghambal ang Dios nga ang mga martir nga mga santo hatagan ko kamo sang puti nga mga kunop. Gusto ko mahambal nga ang inyo kaluwasan sigurado na ang inyo kapalaran yara sa akon mga kamot. So amo nang silingon gusto ihambal sa Dios. Pero maghulat kamo sang jutay lang nga tion bangod madamo pa ang mga tao nga kinahanglan luwason. Amo nang silingon sang teksto. Kag maagi sila sang inyo agyan kag nagahulat ako nga ini matapos. Bangod nga naghambal siya tubtob nga ang numero sang inyo kaupod nga mga santo kag mga utod, sila na nagaagi sa amuman nga naagyan nyo kag ang ila numero mabugos.
Karon anong aton makita sa ikalimang silyo? Imo makita ang katawhan sang Dios nga nagakalamatay bangod sa pulong sa Dios kag sa ila testimonya. Kag nagahibi sila sa Dios, ano kalawig pa ang paghukom sa ila nga nagapatay sa amon, sila nga nangin responsable sa amon kamatayon. Kasubong sa kaso ni Abel, nga ginpatay ni Cain, ang iya dugo nagahibi sa Dios agod mapangayo sang balos. Amo man ang mga dugo sang martir nagahibi sa Dios para kapatasan sang ginahimo sa ila kag nagapamangkot. Ano kalawig o balaan nga matuod nga Dios kag matuod nga Dios, hindi mo bala hukman kagatagan sing balos ang amon dugo kag sila nga nagapuyo sa kalibutan. Okay, ginambal naton sila nga nagapuyo sa kalibutan nagatumod sa mga kaaway. Imo makita sa Salmo, sa libro sang Habakuk, aton makita sa Daniel, nagasiling ano kalawig o Dios. Isa ka nagapadayon nga paghibi sa mga tawo sang Dios sa bilog nga kasaysayan sang kalibutan. Ang mga katawan sang Dios permi naga-experience sing wala sing hustisya sini nga kalibutan. Amo man ang paghiugyon sang mga martir sa palanawon sang ikalimang silyo, nagrepresentar sang paghiugyon sa mga pangmuyo sa mga katawan sang Dios halin sa panahon ni Abel hasta sa katapusan sang panahon. Hasta san-o o Dios magahulat ikaw agod sa pagprotektar samon, ano kalawig ang panahon nga mag-agi. Kung basahon nato sa Daniel 12:6-7, kag isa nagsiling sa lalaki nga napanaptan sang lino nga yara sa ibabaw sa mga tubig sang suba, ano bala kalawig tudtob sa katapusan sini nga mga katingalahan. Versikulo 7, kag ginbayaw niya ang iya kamot nga tuo kag ang iya kamot nga wala sa langit, kag nagsumpa tungod sa iya nga nagakabuhi sing walay katapusan nga ini, mangin isa ka tion, mga tion kag katunga. So 3 kag tunga ang butsilingon sini. Kag kon matuman niya ini nga pagpapuas sang gahom sang katawhan nga balaan, ini tanan nga mga butang matapos. So ano nang tion, mga tion kag katunga. Anong ginatumod sa ikaanong mga silyo? Amo actually ang 1,260 katuig. Okay? Amo ni siyang 3 kag tunga, no? Pero aton ni siya ibalik ang aton gidiskusyon sa panahon sa mga tagna dito sa kay Daniel sa isa natong kaserye. Pareho ang libro sang Daniel kag bugna nagaugyon. Kon isa ka tion butsilingon 1, mga tion butsilingon 2 kag katunga. Katunga ni siya, which is 3 kag tunga kaadlaw o kon katuig sa propesiya. Makita natin sa Daniel 7:22 sa Daniel 12:7. Mayara nga 1,260 kaadlaw nga makita sa bugna 2:6. Mayara sang 42 ka bulan makita naton sa bugna 13:5. So may 360 ka adlaw or prophetic year. Kung ito i-compute mo times 3.5, ang iyang resulta is 1,260 katuig. So amo ni siya ang ginhambal sa ikalimang silyo. So kung imo basahon dito sa bugna sa ang 42 ka bulan times 30 ka adlaw, buot silingon 1,260 katuig. So, in other words, ang ginatumod ni Daniel kag ang ginatumod sang libro sang bugna, pareho lang 1,260 katuig, kag pareho sila nagatudlo sining ikalimang silyo nga amo ang mga paghingabot sa mga santo kag sila nagahibi sa Dios. Ang ikalimang silyo nagatumod sa bilog nga panahon sang Dark Ages, Dark Middle Ages halin sa 538 to 17
98 AD. Although aton makita nga ang ikalima pwede na siya sa 1517 pero nauntat lang ining paghingabot sa 1798. Ang paghingabot sa katawhan sang Dios nagsulit sang tuig 538 AD sang ang papa sang simbahan sang Roma ginatagan gahom sa pagdumala sa sosyedad. Kag natapos ini sa panahon sa French Revolution sa tuig 1798 sang pagdakop sang papa. So kung pila ina ka tuig 1798 minus 538 amo na siyang 1260 ka tuig. Makato kita sa ikaanom nga silyo. Ang ginambal ri kag nagtulok ako sang nabuksan niya ang ikaanom nga silyo kag yari karon may isa ka dakong linog kag ang adlaw nag-itom subong sang dako nga panapton nga buhok or sako nga panapton nga buhok kag ang bulan nangin subong sang dugo. So makita naton sa bugna size 12. Aton makita diri suno sa ginambal sa teksto kag natabo ini no sa November 1, 1755 ang bantugan sa bilog nga kalibutan nga linog sang Portugal sa panahon sang tingkalalag o kun All Saints Day sa oras nga 9:40 sang aga sa lokal nga oras natabo ining linog nga baskog kaayo, no? Lisbon earthquake ang tawag sini, Lisbon earthquake. Sang Mayo 19, 1780 ang dulom nga adlaw na eksperyensyahan sa sidlangan nga parte sang New York kag bagatnan sang Inglaterra. So makita naton nga ang adlaw nagdulom or nahimo nga dugo, no? Ang bulan. So amo ni siyang phenomenon nga mismo ginhambal man si kaanong masilyo. Sa bersikulo 13 kag ang mga bituon sang langit nahulog sa duta subong sang kahoy sang higera nga nagataktak sa iya nga mga alang-alang nga higos kon ginauyog ini sa isa ka mabaskog nga hangin. So aton makita nga diri isa ini ka ebidensya nga ini aktual nga natabo kag hindi ini simbolo. Ginhambal na ini ni Jesus daan sa panahon sang dako nga kabudlayan sa panahon sang Middle Ages kung ano ang ginhambal sa bugna sa ikalima nga silyo. So kung aton basahon sa Mateo 24:29 tubtob 30 sa gilayon sa tapos ang kangitngitan sinang mga adlaw kag adlaw padulmon kag ang bulan hindi maghatag sa iya kasanag kag ang bituon magakahulog sa gikan sa langit kag ang mga kagamhanan sa mga langit nag-uyugon kag niyan magapahayag ang tanda sang anak sang tawo sa langit. In other words, magkarina si Jesus kag niyan magakasubo ang tanan nga tribo sang duta kag makita nila nga nagakari ang anak sang tawo sa mga panganod sang langit nga may gahom kag dako nga himaya. So aton makita ni nga badlagan ng mga tao sa mga bukid agon magtago na kay wala sila kasunod sa pulong sa Dios. Ang paghulog sa mga bituon sang November 13, 1833 wala nasulit nga kasubong sini sa kasaysayan. Amo ini ang pinakadako nga nasaksihan nga palanawon sa kalibutan. Nakita ini sa North America kag may pagbanta nga 200,000 kabituon kada oras ang nahulog sulod sa 5 tubtob 6 ka oras. Ang mga katawhan naghuna-una nga ini adlaw sang paghukom pero suno sa ginhambal ni Jesus sa Mateo 24 ini nagakatuman. Basahon ta ang bugna 6:14 kag ang langit nagtaliwan subong sa isa ka rolyo sang libro nga ginalukot kag ang tagsa ka bukid kag pulo
ginhalinan gikan sa ila mga duog. So tandaan nato nini kay wala pa ni natabo na tong isa ka parte sining ikaanong masilyo, pero ining ikaduha nga parte wala pa ni tabo mo silingon yari kita dapit diri nga panahon. Sa bugna 5:15 kag ang mga hari sang duta kag ang kadalag kuan nga mga tawo kag ang manggaranon kag mga tawo kag ang mga puno nga mga kapitan kag ang gamhan nga mga tawo kag ang tagsa ka ulipon kag ang sa tagsa kay hilway nga tawo nagpanago sa mga lungib kag sa mga dakong bato sing kabukiran. Sa bungda 6:16 nagasiling kag nagsiling sa mga bukid kag sa dakong bato tiphagi kami kag tagua kami sa nawong sang nagalingkod sa trono kag sa kasingkal sang kordero. Nakita ni Juan nga nagkalalain nga mga lebel sang sosyudad kag sila ang responsable sa paghalit sa katawhan sang Dios. Magasinggit sila sa kabukiran kag mga bato, tiphagi kami kag tagua kami sa nawong sang nagalingkod sa trono kag sa kasingkal sang kordero. Basa ko naton ang Isaias 2:19 kag sila magasulod sa mga buho sa mga dagkong bato kag sa mga lungib sang duta bangod sa kadlok sa Ginoo kag bangod sa himaya sang iya pagkaharianon kon magtindog siya sa pag-uyog sing mabaskog sang duta. Kag basahon nato ang katapusan nga teksto, bugna 6:17 nagasiling kay nag-abot ang dakong araw adlaw sang iya kasingkal kag sin-o bala ang sarang makabatas. Kung basahon nato ng Oseas 10:8 nagasiling sa punta sini kag nagasiling sila sa mga bukid, tabuni kami kag sa kabakuluran pukani kami. So mga tao nagapangayo kasi tabunan eh. Sa Lucas 23:30 nakasiling, niyan magasugod sila sa pagsiling sa mga kabutkiran, pukani kami, kag sa kabakuluran, tabuni kami. So aton makita dre, nga kung aton hangpon ang ikaanom masilyo sa kasaysayan, wala kita pagduduha nga ikaanom ang silyo nagadulong sa aton sa panahon sa ikaduha nga pagkari ni Kristo. Amo ni ang tion antis ang ikaduha nga pagkari ni Kristo, ang panghitabo nga si Jesus manaog diri sa duta. So aton andiri nga si Jesus halin sa panahon nagkanto sa langit, wala siya actually nagdapat sini nga duta kun imong busahon ang pulong sa Dios. So diri sa ikaanom nga silyo aton makita nga ang mga kaaway sang katawhan sang Dios nag-inabot halin sa palibot sa pagtago sa ila kaugalingon halin sa kasingkal sang Dios. Bangod ini ang panahon ang Dios magakari kontra sa ila agod sa pagsabat sa iya katawhan. Ano ang insaad sang Dios sa mga martir sa ikalima nga silyo? Tumanon niya nga maabot siya sa paghukom sa ila mga kaaway, kag sila nga nagahalit sa iya, kag sila nga nagahingabot sa ila, kag sila nga responsable sa ila mga pag-antos. So kung balikon naton ang pitugid ka silyo, aton makita nga sa una nga silyo, ang puti ang kabayo, ang mutong putli nga nagadaog nga pagtuo, makita naton sa tuig 31 to 100 AD no o nga siglo. Sa ikaduha nga silyo, pula nga kabayo nangin madugo nga pagtuo ini kag natabo sang 100 to 323 AD. So madumduman naton nga si Diocletian, ang isa ka emperor sa Rome, amo ang nagtugot sining paghingabot gid kag napauntat ina sa panahon ni Constantine the Great. Pero sa panahon ni Constantine the Great, ginhimo niya Kristiyano ang reliyon sa Roma, pero wala na ginsulod ang Kristiyano nga
pagpati. In other words, ang gintudlo ni Jesus wala ginsunod. That's why sa ikatatlo nga silyo nagapakita siya sang ito nga kabayo na nga botsilingon nagakompromiso nga pagtuo. So makita naton nagsugod sini sa 323 AD tubtub to sa 536 AD. So amo ning panahon sa 536 dapit nga kagamos ang Roma bilang emperador nga Roma nga sa ulihin nag-shift siya pagkadto sa isa ka Santo Papa nga Roma. So ang ikaapat nga silyo nakapakita sang patay nga pagtuo. Amo ning lapsi nga kabayo. Natural ang patay lapsi eh. So makita naton nga ang pagtuo sina nga panahon wala na gintugod sa sosyedad. Kag tungod nga wala na siya gintugot, wala ka na sa mabatian nga Biblia. In fact, ginapang sunog sila, ginatawag nga irihis ini nga mga tao nang gatumang sa pulong sa Dios kag nalabaw ang sosyedad sang nga mga kultura. So natabo ini sa 538 AD tubtob sa 517 AD nga mid-dark ages. Ang ikalima naman nga silyo ato natun-an nga mayara sang terrible nga pagpanghingabot sa mga katawhan sang Dios nga nagahupot sa pulong sang Dios kag sa testimonya nga ila ginhuptan. So diri makita naton ang 1260 kadlaw. So hindi na ni siya kabayo pero nagahambal siya sang period sang 538 to 1798. So pag isa ini sang simbahan kag estado or Union of Church and State. So nahimo nga gahom ang papasiya ano may labot na siya sa sosyedad. Okay, sa ikaano mga silyo, mayara nga palatandaan sa langit. Ato na diskusyon nga sa Nobyembre 1, 1755, ang bantugan nga dako nga linog amo ang Lisbon earthquake na tabo. Sa May 19, 1798, ginmention ni sa Bible ang mga linog, ang mga nahimo dugo ang ulan, ang bulan. No, makita na sa May 19, 1780, ang adlaw nagdulom, ang bulan ng indugo. Okay, ari ni sa ginhambal ni Jesus. Sa November 13, 1833, nahulog ang mga bituon halin sa langit. Ginhambal man ni Jesus. So, kung lantaw na sa bugna 6:14, sa ginhambal kag ang langit nagtaliwan subong sa isa ka rolyo sang libro nga ginalukot kag ang tagsa ka bukid kag pulo ginhalin gikan sa ila mga duog. So wala pa ni natabo kag matabo ini sa aton nga panahon. That's why yari kita diri nag-i-star, no? Sini nga teksto alon, no? Ikaanom nga silyo, ari ang una nga parte ining natabo na kag ari ikaduha nga parte ang wala pa natabo, which is ari kita tunga-tunga. Botsilingon amo ning kulang matabo, wala pa ang langit ang naglukot, wala pa naginhalin ang mga isla, wala pang dako kay nga mga linog nga ginhambal diri. Ang ikapito nga silyo makita naton sa Bugna 8:1, which is naglumpat na kita halin sa Bugna City, which is amo ba natanay pero amo nang tun-an naton sa Dason. So unahon naton ang ikapito nga silyo nga makita sa Bugna 8:1. Kag sang nabuksan ni ang ikapito nga silyo, may kalinong sa langit sing mga tunga sa takna. Sa Bugna 6:17 ato nakita kay nag-abot ang dakong adlaw sa iya kasingkal kag sino bala ang sarang makabatas amo nang dako nga pamangkot da. So makita naton nga ang sabat sa amo ang Bugna City mismo, which is tun-an naton sa dason nga topiko nga amo ang nakapatunga sa ikaanom kag ikapito nga silyo. Sila mga dagatindog amo ang nasilyohan nga mga katawhan sa Dios. So kung ang pamangkot is sino ba lang sarang makabatas, actually makabasa si makatindog ang ginsilyohan nga mga tawhan sa Dios, which is tun-an naton sa dason nga topiko. Pero nga may kalinong sa langit na ginhambal sa ikapito nga silyo. Atong basahon din sa Soponias 1:7, hipos ka sa tubangan sang Dios, sang Ginoong Dios, kay ang adlaw sang Ginoo malapit na. Okay, tandaan naton siya. Zacarias 2:3 sinagasiling, maghipos o tanan nga unod sa tubangan sang Ginoo, kay nagatindog siya gikan sa iya balaan nga puloy-an. So anong butsilingon sini?
Ang kalinong ginaangot sang Biblia sa pagkari sang Dios sa paghukom. Kung ang Dios magaabot sa paghukom sa iya mga kaaway, sa iya katawhan, mayara sing kalinong sa langit. Para sa mga Hudiyo nga mga tawo, sa panahon sang ginsulat ang libro sang Bugna, ginapatihan nga ang linong nga natabo sa langit agod nga ang pangamuyo sa mga santo mapamatian, isa ini kasabat sa hukom para sa malaot. Siwa nag-usar sini nga konsepto sa paghambal sa katawan sang Dios sang paghukom pagkatapos sa ikaduha nga pagkari ni Kristo. Mayara sing dako nga kalinong sa panahon nga ang bilog nga langit magalantaw nga may kahamungaya kon ang katapusan nga paghukom mag-abot. Bisan gani diri sa atong mga korte, ginapalinong ang tanan kag ginadokdok sang judge, no? Kag mo niya silence, all rise. So, but sila mo maghipos ang tanan. So, paghukom na ina. Ang Dios magapadala sang sabat sa iya katawan sa pagbalos sa kaaway kag sa pagluwas sa ila bangod nga ang kapito nga silyo sa uli nagadulong sa katawan sang Dios didto sa ginharian sang langit. Of course, makari si Kristo, hukman niya ang nakasala kag dalo niya sa langit ang mga matarong sa iya. Yari na kita sa ikaanong nga silyo, suno ina sa pulong sa Dios, ang paglukot na lang sa langit ang kulang, bot silingon, ngon ini na ang ikaduhang pagkari ni Kristo. Wala sang ginhambal ang Dios nga napaslawan atong tandaan ini. Ginhuptan tabala ang saad ni Jesus, gintuman tabala ang kada pulong niya, subong na ang tion. Ang pamangkot is andam ka na ba? Magapangumuyo kita. Amay namon nga yara sa langit. Salamat sa amon mga pagtuon subong. Buligi kami o Diyos nga ang amon desisyon sa kadadlaw nga tanan. Hatagi kami sing kaalam, agod amon mahangpan kag madumduman nga wala kami na kami sang tion. Gamita kami o Diyos suno sa imo pagbuot. Patawara kami sa amon kasalaanan. Salamat sa pagsabat sa amon pangabay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mag-subscribe kag mag-share kag thank you kag see you in the next video.